Sa number 6, tatlo ka mga persona lakip na teenager nga suspect sa pagpatay sa grade 10 student bangod sang hazing, arestado. Detained na karon sa San Enrique PNP ang tatlo ka mga persona nga suspect sa pagpatay sa 18 anyos nga grade 10 student sa nagligad nga Setyembre sa barangay Gintorilan sa San Enrique bangod sang hazing. Gina-serve sang PNP ang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa anti-hazing law sa mga suspect nga Sanday Rexy Dailosan, Neil Villarde kag 19 anyos nga si John Ray Hermosillas. Ang tatlo amo ang ginatudlo nga nagpaidalom sa initiation kag hazing sa biktima matapos sila magtambong sa kaadlawan sa grade 10 student. Ini matapos man nila i-recruit sa fraternity ang biktima. Anom kaadlaw ang nagligad napatay ang estudyante bangod sa mga naagom nga samad tugas ang hazing. Ginahulat karon sa PNP ang commitment order agud masaylo sa BJMP ang mga suspect.